Pimentel. Senator Angara nag-anunsyo nga positibo sa COVID-19. Sa Balita International, nagkalamatay nga pari bangod sa COVID-19 pandemic sa Italy, nagdangat na sa 67. Sa Balita sa Sports, paandam sang coronavirus, puwersa, nga kung mahimo puwersa nga makaparitiro sa madamo nga mga athletes. Balita Entertainment, Isa Calzado nagahulat sa resulta sa COVID-19 test, nagapilar sang pagpangabuyo. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Marso 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton na balita sa lakat sang panahon. Last stress kay nasang kagahon ang low pressure area nga ginabuluanta sa kalayuon nga 530 kilometros na sidlangan, nabagat na nasidlangan sang Davao City. Easterlies naman kung mainit nga hangin, ang halin sa Pacific Ocean naman ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Magulugal umon nga may malaka nga pag-ulan sa Western Visayas, nga may mahuyang tudtob kasarangan nga hangin halin sa nasidlangan pa naminha nasidlangan, kag may makanay naman tudtob kasarangan nga kabasko kun pagbalod sa kadagatan. Sa syudad sa Bacolod, ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19.
para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging Stage 2 of the Comprehensive Tax Reform Program, which lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. tax and improve fiscal incentive. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, patay ang isa ka barangay kagawad, samtang patay man ang isa sa mga suspek, kag pilason ang apat ka mga barangay tanod, samtang ginapatuman ang check-up ako ng checkpoint para sa curfew sa barangay Purok 1, Barangay Minoyan, Murcia, Negros Occidental, kagabigid lamang alas 11:40 ang takna. Ginkilala ang napatay kay Barangay Kagawad Rex Dalmasio sang Barangay Minoyan, samtang ang nagkalapilasan naman ng mga barangay tanod, ginkilala lang sa Romeo Canoy, Samuel Siocon, Romel Udane, kag Alex Lusorio. Sa investigasyon sa Murcia PNP, ang kagawad kang apat ka mangingadlan nga matanod ang nagabantay sa Barangay Minoyan COVID-19 checkpoint sang ilagin chekyar ang ining mga suspect nga nagasakay sa black kag akon itom kag pulang Rusi motorcycle bangod sang curfew violations. Pagkatapos nga ilagin check ang ining mga suspect, ang suspect nga armado sang armas nagtiro sa biktima nga kagawad kag sa mga tanod kag naigo ini sila sa kanilang gabahin sa isang lawas. Sa piyak nga pilason, nakabalos pa o kung nakagabot pa sa iya armas ang kagawad kag nakabalos tiro kag nag-igo sa isa sa mga suspect nga napatay on the spot. Apang inisa ang tiro liwat sa isa pagid ka suspect nga nagresulta man sa gilayon nga kamatayon sang sining barangay kagawad. Ang mga suspetsado nagpalagyo ini padulong sa ako ng suspetsado nagpadulong sa wala may baluan nga direksyon, samtang apat naman ka mga barangay tanod ang ginpangdala naman sa ospital. Sa karon padalon ta sa gyapon ang investigasyon sang mga kapulisan. Gin-release ang syudad sang Bacolod ang isang pondo nga 30 milyones pesos para sa Emergency Food Assistance Program para sa mga indigent families kag residente sang Bacolod nga napektuhan sang COVID-19. Sunod kay Bacolod Mayor Evilio Lunardia, ang DSSD sang syudad amo nag-identify sa mga poorest of the poor nga makabenepisyo sang ayuda. Dugang pa ni Lunardia, makabaton man ang mga 4-piece beneficiaries ang food packs gikan sa syudad, samtang wala pa nag-abot ang bulig nga ihatag sa ila gikan sa gobyerno nasyonal. Ang pondo ang ginabakal sa bugas, canned goods kag noodles para sa mga residente sang Bacolod nga na-displace bangod sa COVID-19. Sa karon ginaprepara na sa mga staff sang City Public Affairs and Assistance Division kag barangay volunteers ang mga food packs. Sunod sa alkalde, wala pa sang petsa kung saan ipanagtag ang food packs, pero ini ang ipaagi sa mga barangay. Nagpasalamat sila na diya sa mga pribado nga tao nga naghatag sang ilang donasyon para magbulig sa kampanya batok sa COVID-19. Yara na sa maayo ang kondisyon ang apat nga mga COVID-19 patients sa Western Visayas. Una diri, ginpahayag nga maayo ng kondisyon ka nagahulat na lang sang resulta sang repeat swab test si patient number 267 nga mong pinakauna nga kumpirmado nga kaso sa Region 6 nga taga-syudad sang Bacolod. Estable naman kag wala na sa mechanical ventilator si patient number 284 nga ikaduha nga kaso sang COVID-19 sa Region 6. Maayo naman ang kondisyon ni patient 574 nga mong ikatatlo nga nagpositibo sa virus kag wala na sang respiratory distress si patient number 573 nga mong ikaapat nga nagpositibo sa virus sa Region 6. Sa records ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may 233 ka persons under investigation sa Western Visayas. Pinakamadamo diri ang sa probinsya sang Iloilo nga may 50,442 sa Aklan, 31
sa siyudad sa Iloilo, 30 sa Capiz, o kung sa Iloilo nga may 50, 44 sa Aklan, 31 sa siyudad sa Iloilo, 30 sa Capiz, 28 sa siyudad sa Bacolod, 24 sa Negros Occidental, 19 sa Antique, kag 2 naman sa Guimaras. Naibaluan sa 233 ka PUIs, 104 ang nagnegatibo, 77 na ang na-discharge, 73 ang outpatient nga may mild symptoms, kagin po home quarantine, samtang 78 ang na-confine sa nagkailangan nga ospital sa Western Visayas. 822 naman sa o kung 506 ka mga persons under monitoring, ang nakakumpleto naman sa ilang 14-day quarantine. Sa liwat, inaatag natin nga sa Western Visayas, pinakamadamo ang PUI sa Iloilo nga mayara nga 50. Pagapirmahan ni Bacolod City Mayor Evilio Rinardia anuman nga oras kung adlaw ang executive order nga nagapaydalom sa Bacolod sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ umpisa Lunes nga adlaw, Marso 30. Suno kay Rinardia nakakomit na ini kay Governor Eugenio Jose Lacson nga magakooperar ang syudad sa ginapatuman sang probinsya kag iya naman ini nga ginapaabot. Dugang pa ni Rinardia nakaprepara na ang syudad kasunod sa mga pagsinapol upod ang mapunong barangay kag pirma na lamang ang EO o kung ang sa EO ang kulang. Sunod sa alkalde kabigon nga kritikal ang duha ka masunod nga semana sa pagpakig-away kontra COVID-19 kag liwat ini nga nanawagan sa kooperasyon kag pagbinuligay sang tanan para mangin madinalagon. Sinabaluan ng Bacolod na may isa ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Nakakommit na ko kay Governor, kay Vice, kay Kong Albi, nga mag-cooperar kami. And besides, kung tanawon gid, na-anticipar na nga naman inimo. Kaya wala labot sang hagna sang probinsya, ang kaimtangan naton diya sa Bacolod, may isa na ka-positive. Kabahin sa payag ni Bacolod City Mayor Evilio Rinardia. Dapat man nga i-issue sa isa ka physically able nga tao kada panimalay ang household quarantine pass, permado sang barangay kapitan kag may ngalan sang tao nga gin-issuehan. Ina nakasaad sa executive order ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagapaydalom sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa Enhanced Community Quarantine. Ini amo ang magaserbe bilang identification sa isa ka persona para tugutan nga makabakal sang pagkaon, bulong kag iban pa nga mga kinahanglanon. Ginamanduan man ang mga opisyal sang barangay nga magpatigan sang house-to-house nga magpanagtag sang IDs kag relief packages. Sa bahin naman sang food kag cash assistance, ginpangabahin sa ang mga local government units paagi sa ilang local social welfare and development offices nga buligan ang mga pumuluyo ang mga tao nga nawad ang trabaho sa ilang lugar, ilabi na ang mga daily wage earners kag ang mga no work no pay nga workers sa quarantine period o state of calamity. Ang mga LGU sa ginatagan man sa otoridad sa paggasto sa ilang Quick Response Fund, sandig man sa pagsulundan sang Republic Act 10121. Desmayado naman si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran matapos ang report sang diskriminasyon sa pila ka mga health workers sang Riverside Medical Center. Sunod kay Familiaran Chairman sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang diskriminasyon ang nag-ugat sa mga netizens nga responsable nga pag-post sa social media sa litrato sa COVID-19 patient. Nag-apelar si Familiaran sa publiko nga hindi dapat i-discriminate ang mga nurses kag doctors tungod kung mag-burnout sila o kung magbalatian, wala na sa may matipan sa mga tao. Sunod sa Vice Alcalde, iya ginalantaw kung magsigi ang ini nga pamatasan sang tao, magalawig pa ang COVID-19 sa Pilipinas. Nagpangabay si Familiaran sa tagdumalahan sa Riverside nga kung mahimo magdesignar sang sleeping quarters sa ilang mga night shift workers sa kunatagan sang transport vehicle. Una na nga na-report nga may pila ka mga health workers sa hospital nga wala ginapasakay sa pampubliko nga salakyan kag ginapahalin na sa ilang mga landlady o kun landlord kasunod nga yara na na-admit sa hospital ang una nga COVID-19 patient sa Bacolod. Well, nandito na sila pag-discriminate yung mga nurses and doctors na to. Salain na. Kay burnout ni sila, masakit ni sila, wala na matipansan. Kabahin sa payag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpahayag naman ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga ang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ amo ang magatakos sa kada alkalde kag kapitan kung tutubdiin ang ilang kapasidad sa paghatag serbisyo sa pumuluyo.
Sunod kay Pico, ilan na ginapaabot nga mayara sa magpasaway sa piyak sang implementasyon sang ECQ kabangdanan nga nag-una na inipaandam sa publiko nga hindi na dapat maglapas sa mga otoridad tungod safety sang tanan ang nakataya. Doon pa ni Pico nga hindi magduwa-duwa ang kapulisan nga dakpon ang sinuman nga hindi magsunod ilabi na ang mga nagaplano sang panibagong nga taktika agud makalusot sa border. Liwat ginapilar ni Pico ang kooperasyon sang tanan nga magpabilin sa balay agud mapungga ng pagdamo pa sang masakit. Naging yun na sang bulig sa lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod ang leader kag acting president sang Home for the Blind sa Barangay Mansilingan bagod sa krisis nga sang ila palang ubayan nga ila gina-eksperyensya tugas sang ginpatuman nga general community quarantine bagod sang ginakabalakan nga coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Suno kay Rosendo Castillo, pila ka mamiyembro sa ila sektor ang duha ka beses na lamang nga nagakaon bangod sa ginahimo nga pagkinot apisar sa isa ka semana pa lamang ang implementasyon sa amo regulasyon. Dugang pa ni Castillo, mayoriya sa ilang mga miyembro ang nagasalig lamang sila trabaho bilang mga masahista kag bangod sa temporaryo nga pagsira sa mga massage parlor nga ilan obrahan ini sila nawad-an man sang income. Pagi sa Aksyon Radio Bacolod nagalaom si Castillo nga gilayon maaktuhan sang syudad pagi kay Bacolod City Mayor Evilio Binglinadia ang ila nga apelasyon. Yung kanawagan sa ahensya sa atong gobyerno sa syudad sa Bacolod nga bisan paano tani sir mabuligan na kami nila tani ka amon matang adlaw-adlaw namon kay simpre sirado nang mall ni na kami palangitanan wala kami palangitanan tiga pilar kami tani sir sa ahensya sa gobyerno sa syudad sa Bacolod. Kabahin sa pahayag ni Rosendo Castillo. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:23 sa mga bukol nga retubo sa inyong alawas. Sis na nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi magmalignant. Maginom na sa breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santong Placer by Capsule. Bukol, cyst kay iban pa nga mga balatian. Santong Placer by Capsule, garantisado, may alibyo, mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernais at ubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabok sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DT compound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Ang imano mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para DTX 500 online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Health Secretary Duque nagklaro nga wala naghatag pabor kay Senator Coco Pimentel. Samtang Senator Angara nag-anunsyo nga positibo sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now.
Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa ato naman mga ka-aksyon, sa paglikaw natin sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga gina-recommendar sa inyo. Ang Life Extension Vitamin D3 sa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon bulong gini siya sa ginabatyang nga balatian sa aton nga lawas. Ang Life Extension bisan sa aton nga mga medical doctors. So, mabakal natin ni tag napulo ka pesos lang kada soft gel available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic. Dira libre naman ang aton nga medical check-up ubod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, ginklaro ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala siya naghatag sang pabor sa kay Senator Coco Pimentel kag wala man sang VIP treatment nga natabo sa kaso sang senador. Sunod sa Tiglikom, hindi matuod ang aligasyon nga nagtawag siya sa Makati Medical Center kag nagamay sa pamunuan sang ospital nga pasudlo ng asawa sang senador nga monog bata sadto nga tinion. Duha pa ni Duque nga nagasunod siya sa mga ginapatuman nga pulisa kag hindi matuod ang mga ginaimplikar sa iya nga mga isyu partikular na ang nagkontrobersyal nga pagsulod ni Pimentel sa ospital sa piyak nga ginpaidalo mini sa quarantine kag nagpositibo pa sa COVID-19. Ginanunsyo ni Senator Sani Angara nga nagpositibo siya sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sunod sa senador, nabato niya ang test result kahapon nga adlaw kag ginsaad nga positibo ini sa balatian. Dugang pa ni Angara nga nagbatsyag siya sang sintomas kaangas sang mild fever, ubo, sakit ang ulo kag general weakness. Ginpasiguro ni Angara nga wala na siya sang may na-contact halin sang nagpa-test siya sa tung Marso 16. Nanawagan man ang senador sa publiko nga magpangamuyo kag magbuligay agud matap na ang balatian. Nagtaliwa na ang presidente sa Philippine Pediatric Society kag Assistant Director sa Research Institute for Tropical Medicine nga si Dr. Sally Gatchalian nga nagpositibo sa coronavirus disease 2019. Ini ang ginkumpirma sa utod nga si Ruby Rodriguez. Sa naligad nga semana ginpahayag ni Rodriguez nga na ospital iya nga utod nga nagaluya apang estable man ang kondisyon.
Samtang ginpahag naman ni Dr. Rustico Jimenez, presidente sang Private Hospitals Association of the Philippines, nga si Gatchalian ay kasyam na nga doktor nga napatay bangod sang COVID-19. Ginpahayag ni House Secretary General Attorney Jose Luis Montales nga magapaydalom sa self-quarantine bilang pagsunod sa protocols ang tanan nga miyembro sa Kamara kag mga empleyado nga nagtambong sa special session. Ang pahayag ni Montales ang nagwa matapos nga nagpositibo si ACT-CIS Party List Representative Eric Goyap sa COVID-19 nga isa sa mga nagtambong sa special session. Kalakip sa mga House leaders nga nagtambong sa special session sa tung Lunes ang Sunday Speaker Alan Peter Cayetano, Majority Leader Martin Romualdez, kag Minority Leader Benny Abante Jr. Dugang pa mayaraman sa 18 ka mga mamalidha nga yara sa special session nga naghalin sa nagkalain-lain nga blocks ng Kamara. Ginpahayag naman ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte nga amo ang naga-sponsor sang hagna para matalakay ang hagna nga nagahatag sang special powers kay Presidente Rodrigo Duterte agud ma-address ang COVID-19 sa special session nga nagpaidalom na siya sa self-quarantine. Ginpaihuwala naman ni Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagalaptang report sa social media nga naka-confine ini sa isa ka ospital. Sa pahayag ng pagwas ang senador, wala sang dapat ikabalaka ang mga tao bangod maayo ang pamatyag, kagyara lang sa ilabalay kag naka-quarantine. Samtang nagpagwa na sang pahayag ang asawa ni Marcos nga si Liza, kaging klaro nga negatibo sa masakit ang yabana. Ang statement ni Liza sa social media, ginlakipan sang litrato sang nagayuhom nga senador nga yara si Katre, samtang nagauyat ka nagabasa sa newspaper. Nagpositibo naman sa COVID-19 ang isa ka babae nga staff ni Senator Pia Cayetano. Sunod kay Senate Secretary Mayra Marie Villarica, wala sang travel history ang pasyente apang na-trace ang infection sa iabyan. Dugang pa nagtrabaho pa ang sambit nga staff sa Tomaso 11 apang wala nagkadto sa plenary hall. Ang pasyente nagpakita sang mild symptoms ng COVID-19 matapos ang Marso 11. Naibaluan ang staff nga nagpositibo kay ban pa nga naka-in contact sa iya ang wala nagtambong sa special session sa Senado sadtong Lunes. Ginumpisahan na ni Interior Secretary Eduardo Anyo ay self-quarantine matapos nagtambong sa isa ka meeting sa diin may mamarida nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Anyo, Miyerkules nag-umpisa siya sa self-quarantine matapos may baluan nga nagpositibo sa virus si ACT-CIS Party List Representative Eric Yap. Palayag ni Anyo, nagkonsulta siya sa Department of Health, kagin pahayag nga dako ang posibilidad nga wala silang latnan bagod naka-mask si Yap samtang nagamiting. Sunod kay Anyo, wala siya sang physical contact kay Yap, kag wala siya sang flu-like symptoms. Handa na ang Presidential Security Group sa pagpasaka ng kaso bato kay ACT-CIS Party List Representative Eric Goyap bangod sa breach of COVID-19 protocol sa Malacanang. Sunod kay PSG Commander Colonel Jesus Durante III, napaslawan sa Yap nga ipaibalo ang importanteng impormasyon sa nagsulod ini sa Palasyo sang Malacanang sa Marso 21, lakip na exposure sa isa ka persona nga nagpositibo sa virus kag bayaras ang sintomas ng virus. Dugang pa ni Durante, ginhimutig sini ang may importanteng impormasyon rason nga ginpasulod siya sang PSG troopers nga on duty. Madumduman Miyerkules ang ginanunsyo ni Yap nga positibo siya sa virus. Sa katapusan nga bayan sa aton Balita Nasional, umpisa buwas nga adlaw Marso 28, ipasira na ang NAIA Terminal 2, 3 kag 4 kaang tanan nga flights ang Terminal 1 na lamang maga-operate. Sunod sa pahayag sang Manila International Airport Authority, madamo na sang air carriers ang nagsuspend sang operasyon bangod sa epekto sang COVID-19. Epektibo alas 12:01 sang kagahon sang Marso 28, ang mga masunod nga airlines sa NAIA Terminal 1 lang anay mag-operar kaangay sang Gulf Air, Korean Airlines, Asiana Airlines, China Airlines, Hong Kong Air, Eva Air, Japan Airlines, Royal Brunei, All Nippon Airways, Cathay Pacific, Qatar Airways, kag Singapore Airlines. Ang Oman Air kag Jeju Air ang ipauntat naman ana ila operasyon umpisa karon nga adlaw Marso 27. Samtang umpisa Domingo Marso 29, pagasuspendyo naman sang Singapore Airlines ang ila operasyon. Sunod kay MIA General Manager Ed Monreal, ang tikang ang kasunod sang konsultasyon sa Airline Operators Council kag basin man sa mando ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa ato naman nga habon pampaligo. Santon Plus Herbal Soap.
ilang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, safe kaayo nga gamiton. Ang santo sampanit, makapakini sa inyong kutis kag hatag alibyo sa mga pikas-pikas kag punggod sa imong guya. So sa aton habon pampaligo, Santo Beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bang posible tapikan ikaw sa balatian niya colon cancer. Gani yari ng solusyon super sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Another quality products ng Life Extension Philippines, Super Fiber. Para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sa Super Fiber. Sa aton karon dugang nga mga balita, nagkalamatay nga pari bangod sa COVID-19 pandemic sa Italy, nagdangat na sa 67. Samtang paandam sang coronavirus, puwersa nga makaparitiro sa madamo nga mga athletes. Isa Kalsado, nagaulat na lang sa resulta sa COVID-19 test, nagapilar man sang pangamuyo. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Balita Morning Edition. Aksyon, Radio Philippine Standard Time, 7:43. Kag sa ato naman nga Balita International, masobra sa 60 na kamapari ang nagkalamatay bangod sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa pungsod Italy. Sa karon, yara na sa 67 ang mga Italian priest nga infected sa COVID-19 pandemic, umpisa nga naglaptang ang mga virus sa Italia. Kalakip sa pinakahubin nga napatay nga pare ang gikan sa simbahan katoliko nga nagaedad sa 53 anyos lamang. Nagawa naman ang impormasyon nga 22 sa mga nagkalamatay nga pari ang nagikan sa Bergamo Diocese nga yara sa sentro mismo sa COVID-19 outbreak. Sa pinaka-latest nga record, ang kadamuon sa nagkalamatay bangod sa COVID-19 sa Italy ang naglambot na sa 8,165. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ang COVID-19 pandemic ang mahimo nga makaapekto sa dako sa ekonomiya sa Pilipinas kung mabatyagan ini tubtob sa unang quarter sang 2021 upod man sa tuman ka dako man nga epekto sa global economic turndown o downturn kag ang paghugot pagid sa global financing conditions. Ginpahayag sang think tank nga Fitch Solutions nga wala nila ginapaabot ang economic shock nga nakitaan pareho sa 2007-2008 nga global financial crisis. Suno pa sa pahayag sang Fitch Solutions nga ginatan-aw nila nga ang gross domestic product sa Pilipinas mangin mahinay ini ay kung amo ni mangin pinakamahinay humalin sang 2011. Ilagin revise ang yasning nga Philippine GDP growth forecast sa tuig sa 4% halin sa 6%. Angot ni sa downgrade sa kalamanan ng ekonomiya sa iban man nga bahin sang pungsod. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 55 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 2 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 56 centimos. Kag sa ato naman yung Balita Entertainment Action Boy, si Iza Calzado, Bala Action Boy, nag-apelar siya sang prayer kay man naka-confine siya subong sa hospital. Ani matapos nga mayara siya Action Boy sang pneumonia. Paidalom siya sa COVID-19 test, pero ginaulat lang result kay wala pa nagabot. So kabay pa hamba niya. Ang COVID-19 sa mga test kung magadlagan mga 8 to 10 days yung magawa na? 3 days lang, Action Boy. 3 2 to 3 days gabot na. Ha? Pero kay Poco Pimentel, nagpa-test siya sang March 20, nagwa sang 24. Yes, correct. So, 3 days lang siya. Sa ila, Groya Muna. Sa ila, sa mga opisyal yan, ako dasig magwa. Kita mo ang atong nag-COVID, kwan sa aton, ang nag-PUI, ito lang napatay sang 17.
Ti sa nagwang test. Kay syempre sa kadamo balahaw, sa Amo kadamo. gani. Pero ang process lang gid ya, 2 to 3 days lang gid ya magwa ang result. Once mapaidalom na siya, 2 to 3 days aran result mo. Idugay lang ko na padala sa kadamuon balahaw. Ti mo gani, ti pro sila daw kadasig lang yaw. VIP. May na lang sa Western Visayas na may manugkuhan naman kita nga may-ari na din, ha? yes. Sa Western Visayas Medical Center. Galing kayo daw gina-check paguro kung basta may mga proseso pa, pero may-ara na kita. Di ba dala naman ganing Bacolod so ang testing kits. Yes, test may-ara kits. na. So, amo na Action Boy, nag-appeal siya subong sa nga prayer. Kaya makita mo, wala mo nakita ya tsura. Sa iya na Instagram, do ka, nagniwang na siya kasi natambok na siya. Subong do ka, luya, gid Action Boy. So, kamay patani nga, mag-okay siya, di ba? Kasubo man. Kaya kagapo ng daan, isa man ka veterano nga aktor Action Boy. Napatay. Ate ko na to guro ya basi kon ay man to do heart attack tong ya. Oo, pero ti amo na bala kay sa industriya sa. Daw ay man to istorya nga daw COVID wala man na to. Patient to siya. daw. Kasi heart attack. Malo ka amo na subong galing mo nang daw kadamo bilang ng mga gani daw COVID ang pasibang dan pero actually tao ka kapatay man bisan man ning COVID mo. Everyday may kakapatay. Wala pa ning COVID-19 may kakapatay na nimo no. Para to sa PUI to. Hindi napatay to siya sa iya to balatiya kay stage 4 colon cancer naman to siya. Pero napatay siya tungod nga may mga sintomas gin pa-check pag-check wala man sa COVID patient. Balita sa sports. Nagakabalaka karon ng World Players Association nga mas dako ang mga epekto sa coronavirus sa karir sang madamo nga mga players. Sunod sa Executive Director nga si Brendan Schwab, kalakip sa delikadong mga atleta nga gilayon nga casualties amo ang nagahilapit na nga main free agents. Nagpaandam ini nga malawig nga coronavirus pandemic ang magaresulta ini sang pagkadula sa trabaho sang sining mga players. Una nga nagpauntat ang COVID-19 sa madamong nga sports sa nagkalain-lain nga pabahin sang pungsod pareho sa 2020 Olympic Games, ang Major European Football Leagues, NBA, MLB kag NHL nga tanan gin pang kanselar. Ang 2019-2020 nga Premier League, La Liga, Series A, Bundesliga kag League 1 season ang wala pa sang kasiguraduhan kung saan ini sila magabalik. Bangod diri madamo ang nagakabalaka karon sa mangin palabuton sang mga football players nga makontrata ang magatapos na sa bulan sang Hunyo. Action Doors, kumusta? Walang alang na? always ato na lang Action Boy. Kadamo bisang mga balita nato, Sige no? lang kay gina-priority tagan Action Boy mga important nga mga balita. Dahil lingaw-lingaw tanay nga balita special, medyo pahuway-huway sanay. Oo, kay Kung balita special tadaan niya. Kadamo lang ang 10 minutos mo. O gani man ti. Diba? Oo, sige lang. Anyway, mabalik kita sina kung kay damo mag-text ba lang ati way na kamo ati kay alang-alang sa oras mo. Oo, correct. So hindi alang na. Paistindial na ya. Family Portal dira sa Suma, good morning. Kag Marcy Rombines Junio, may agaman, Abraham Apawan, good morning. Sa kay Mila Tudosio sa Siyudad Sambago, good morning. Eva Torre, sino pa ginadang ibanda Action Doors, si Carbon Brass Fabricator, sino siya man? Very Fabricator. Torco Jonko, good morning. Makita ko man siya. Ana Maria Blancia, may agaman. Lester Ray Benitez, Carbon, mo na siya gali. Ernesto Antique, Rianok, Kyle Alvarado, Evelyn Nipomuceno, may aga. Yes. Sige. Rona Rihida Trava, good morning, man. Kay happy birthday sa tanan may birthday subong adlaw Action Boy. Kag sa tanan nga sa ulo sila nga mga anniversaries. Kag our series. Kag week series. Week series. Kadto kasi ang balko nga ga-celebrate kita sa ga-celebrate ang iban sang mansari. Kay hindi ka labot anniversary. Correct. Nya ma-celebrate ang daan mansari kay mas hindi ta kalabot anniversary. At least na-celebrate sila sang sari. May balita to sumong i-check ta to abi no. Kado ano to man daw ginapauntat sang DILG kuno ang kwan. Ginapauntat ang pag-issue sang quarantine pass. Check tabi karande. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Gamay, mga na... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.